Okay, teachers, mahampang kita sang sleeper game. Bali mo brahon ta, i-divide ta kamo into 2 groups. So, ang group nga taya subong is si Teacher Jem, upod mo si Teacher Ana, kag si Teacher Kat. Tapos next group nga pwede nga duwa lang si Teacher Barbie, kag si Teacher Grace. Amo na yung aton nga game de parios ni siya sa baseball. Galing sleepers aton gamiton. Ang matabo, si Teacher Jem Maitcha, si Pao ni Teacher Grace, malibot sa hasta makabalik sa home run or sa home base. Tapos, amo na pagdaog nyo. Gets? Okay, gets na! Gets Okay, ma-start na ta. Okay, ako first. Sige. Sige na, ma-start na ta. Yes. Layo! Teacher Grace! Okay, dira ka. Next si Teacher Barbie. Tayo! Uy! Hindi ka na piti ka hulaan. Ari na sila, guys. Teachers. Good morning, parents and kids. Ako gali si Teacher Evsel. Ako naman si Teacher Barbie. Ako naman si Teacher Kat. I'm Teacher Grace. Teacher Anna here. And last but not the least, Teacher Jen here. And welcome to our Children's Church! Oops! Antes kita magsugod, mga muyo kita anay Mga bata, iupod nato ng aton mga kamot, idoko ang aton ulo, piyungo ng aton mata, kag magtulo kay Jesus. Good morning, Lord God. Today is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Salamat Ginoo kay gintagaan mo naman kami sang panibag-o nga adlaw kag nagakalipay kami kay tungod sa imo nga kabuhi kami. Lord Jesus, ubdi kami nga mga kids sa Children's Church subong nga adlaw. Holy Spirit, we invite you to guide us sa amon pag-enjoy kag pagpamati sang imo pulong. Nagapangayo kami, Lord, nga buligan mo gid kami maintindihan ang mga stories nga amon pagalantawon today. In Jesus' name we pray. Amen. Gusto ko maghampang sa slide. Lakata, Sige. Teacher Kat. Teacher Sige, Barbie. Lakata. See you karon. Bye, teachers. Dili lang kami anay Kanami lang maging bata, liwat, no? Guys, no? Oo, kasadya maging bata liwat. Uy, dali lang. Ang aton bala istorya sang nanligat nga si Mana, party ini sa mga bata kag si Jesus. Ay, oo. May mga tao nga nagdala sa magagmay nga mga bata kay Jesus. Agud tungtungan niya sang iya kamot kag pangamuyuan. Kung ako man gani, gusto ko man mapriyan ko ni Jesus, kag mapriyan niya man tanan ko nga mga kilala. Kag tuod gid man si Jesus naga-pray gid sa aton tanan, pirmi-pirmi. Ang hambal sang pulong sang Ginoo sa Hebrews chapter 7 verse 25. Gani, sarang niya maluwas sing bugos ang bisan sino nga tawo nga magpalapit sa Dios paagi sa iya. Kay buhi siya sa wala sing katapusan sa pagpakitlooy sa Dios para sa ila. Wow! Ka-amazing gid kay God! Thank you, Jesus! Nag-pray gid para sa amon tanan. Kag dapat amo man kami sa imo. Mag-pray man kami dapat ado-adlaw. Amen! Sa pagpadayon sang aton nga istorya, di ba ang mga tao nagdala sang magagmay nga mga bata kay Jesus, agud tungtungan niya sang iya kamot kag pangamuyuan? Ginsaway to sila sang mga sumulunod ni Jesus. Oo, nagsiling si Jesus sa ila nga pabayaan lang nila ang mga bata nga nagapalapit sa iya. Hindi sila pagpunggan. Kay ang mga pareho sa ila nasakop sa paghari sang Diyos. Nan, dayon, gintungtong ni Jesus ang iya kamot sa mga bata kag ginbendisyonan niya sila. Pagkatapos sadto, naglakat siya. Ang ginharian sang Ginoo para lang gid man bala sa mga gagmay nga bata?
Hindi man literal nga buot silingon, nga amo ginang ginhambal ni Jesus. Balikan ta bala ang pulong yang nga ara sa Matthew 18 verses 3 to 4, nga nagasiling, sa pagkamatuod, kung hindi ka mo magbag-o kag maging pareho sa magagmay nga mga bata, hindi ka mo masakop sa paghari sang Dios. Kay ang tao nga nagapaubos pareho sa sini nga bata. Amo ang labaw sa tanan nga nasakop sa paghari sang Dios. Pahanumdom ini sang Ginoo nga kinahanglan nga may pagtuo kag pagpaubos kita pareho sa mga gagmay nga mga bata. Nga ang pagtuo dapat parehas gid sa iya kagagmay nga mga bata. Kay diba, ang mga gagmay nga bata, wala na nagaduda, kag wala na sila damo pa mga pamangkot. Nagapati lang gina sila. Okay. Naintindihan ko na. Wow! Amo na dapat tanan kita may ara dapat sang pagtuo nga daw pareho sang iya ka bata. Nagapati kag nagasalig lang gid sa aton nga Ginoo. Wala nagadua-dua. Amen! Subong, may ara naman kita sang bag-o nga istorya. Diri naton makit-an kung ano ka maluluyon kag ano kagamahanan si Jesus. Sino naman ayhan ang iya ginbuligan? Let's watch this! This is thankful. The thankful leper. This is Jesus, Heyo! who is the Son of God and the Savior of the world. Jesus did many amazing things while he was on earth. It's true. One day, he was traveling to Jerusalem and was going through a village when 10 men who had leprosy came to him. Now, in the time Jesus lived, leprosy was a terrible sickness that could be caught very easily. Because of this, people with leprosy were sent outside of the places that they lived. They were called unclean, and no one wanted to be close to them. Ah, gross. But when these men who had leprosy saw Jesus coming, Hey, Jesus! they called out to him and said, "Jesus, have mercy on us." And Jesus saw them and said, "Go show yourself to the priests." Oh, yeah, we in that. And as they went, they were healed and had leprosy no more. Whoa, woohoo! When one of the men saw that he was healed, he came back to Jesus shouting, "Praise God!" Oh, yeah, praise God. He thanked Jesus for what he had done. Aw. Jesus asked, "Didn't I heal 10 men? Where are the other 9? Has no one returned to give glory to God except this Samaritan?" Looks like it. Then Jesus said to the man, "Stand up and go. Your faith has healed you." Thank you. And so the man was healed because he had faith and he was thankful for what Jesus had done for him. Jesus is the healer of bodies weak and frail. Jesus died and rose again so pain would not prevail. Jesus is the healer of hearts made sick by sin. Jesus died and rose again to give us life in Him. Jesus
of hearts made sick by sin. Jesus died and rose again to give us life in Him. Jesus will heal us, 'cause Jesus is the healer of the world. Yes, Jesus is the healer of the world. Let's play it again. Jesus is the healer of bodies weak and frail. Jesus died and rose again so pain will not prevail. Jesus is the healer of hearts made sick by sin. Jesus died and rose again to give us life in Him. Jesus will heal us, 'cause Jesus is the healer of the world. Jesus is the healer of bodies weak and frail. Jesus died and rose again so pain would not prevail. Jesus is the healer of hearts made sick by sin. Jesus died and rose again to give us life in Him. Jesus will heal us, 'cause Jesus is the healer of the world. Yes, Jesus is the healer of the world. Ang aton nga memory verse ari sa Lucas chapter 17 verse 15. Pagkakita sang isa sa ila nga nag-ayo na siya, nagbalik siya kay Jesus nga nagsinggit sang pagdayaw sa Dios. It's I Know This portion. Hello, parents and kids! Sa subong, we will ask 8 questions about sa aton story kay ina. Kung kabalo ka mo sang sabat, answer ka mo dayon ha. Pabulig ka mo kay mama mo o kung kay papa mo sa pag-type sang imo nga answers. Ayos? Okay! Game na? Question number 1. Who cried out to Jesus? Sino ang nagpanawagan kay Jesus? Isip-isip kita. Sino gani ito sila? Ang mga lepers. Ukod ang mga tao nga may mga ketong. Next. How many lepers went to Jesus? Pila ka bilog nga mga tao nga may ketong ang nagpalapit kay Jesus? 1, 2, 3. Pila sila ayhan ka bilog? Pulo! 10 ka mga lepers. Question number 3. What did Jesus tell the lepers? Ano ging hambal ni Jesus sa mga tao nga may mga ketong nga nagpalapit sa iya?
Balaan nyo sabat? Comment nyo lang sa comment section mga bata. Ang sabat is to show themselves to the priest o kung magkanto sila sa pare. Okay, number 4 na. What happened to the lepers when they went to the priest? Ano natabo sa ila sang nagkanto sila sa pare? Anong answer? They were cleansed. Natinluan sila. Very good. Okay, question number 5 na. How many lepers came back to Jesus? Pila ka bilog nga mga tawo nga may ketong ang nagbalik kay Jesus? Balaan mo sa bat? Ano ganito kaginaman? Oh! Yes, you got it right! Isa! Question number 6. What did the man who was healed do when he came back to Jesus? Ano ang ginubra sang tao nga nag-ayo sa pagbalik niya kay Jesus? Balaan niyo ng sabat? Isip-isip? He thanked him. Nagpasalamat siya. Okay, number 7 na ta. Who was the man who came back to Jesus? Ano nga tawo ang nagbalik kay Jesus? The Samaritan. Number 8. Last question na. What healed the man who came to Jesus? Ano ang nag-ayo sa tao nga nagbalik kay Jesus? Oh, sakto ikaw! His faith, ang iya pagtuo ang nag-ayo sa iya. Good job! Mga bata, I hope damo naman ka muna tunan subong. Up next is our activity time! It's activity time! Okay, so subo ang aton nga activity, magahimo kita sa 10 ka fingers nga naga-represent sang 10 ka lepers nga ginayo ni Jesus. For our materials, we will need the following: construction paper, bond paper, scissors, markers, and glue. So, sa mga ginikanan dira, palihog giyas ang inyong mga kabataan sa paggamit sang gunting. Likawan naton ang mga matalong nga bagay nga ipalapit sa ila. Ini nga pahanumdom para gid sa ila safety. Salamat! Okay, so first instruction is pick a piece of construction paper and bond paper. So in the bond paper, trace both palms of your hands. So ang aton nga kamot, i-trace naton, teacher cat i-hold. I-trace naton siya kaangay sini. Okay. So both palms. Okay? And then after naton trace, i-cut out naton siya. So may itsura siya nga kaangay sini. Okay? So cut out the trace hands and paste them on the construction paper. So i-paste naton dira, teacher cat. Sige. Ari ang aton nga glue. I-paste na lang naton, teacher cat. Paiguon naton ang aton nga na-prepare nga mga hands. Okay. So, gato ba nga sila dapat? Okay.
Iglu ta na. Iglu siya dayon. Iglu ta na ang hands. Gina-prepare ni Teacher Kat nga para mag-itapik na lang natin i-paste. Okay? So, ako ang ma-paste. Dapat na paigo naton ang duha ka hands sa sininga construction paper or bond paper. Sige. Sige. Arat na siya. Tapos na. Makita natin sa mga kids. Okay, so amuni ang iya itsura mga kids. And then, the third step is we are going to draw faces on the tip of each finger to represent the 10 men. So, ma-draw kita faces diri sa tip sang finger. Okay, Teacher Kat, you do the artwork. Okay, drawing kita sang faces. Okay. Sila na ang 10 ka-lepers nga ginheal ni Jesus. Wow, kanami kay Teacher Kat mag-draw. Okay. Ang iban may bayo, ang iban na inlain ila hairstyle. Okay, sige. Mga ka namin sa drawing ni Teacher Kat. Kamu kids, kamusta inyong mga drawings dira? Enjoy lang ha? Lapit na lang siya matapos. May ara pa siya ka 6 ka tawo nga i-drawingan sang faces. Yung lain hairstyle nila Teacher Kat ba? Sige, tapos mo ipakita natin sa mga kids. Nilain man ila mga bayo. Wow, ka mga gwapo na sa ila. Gali no, kay ginayo sila ni Jesus. So, naglain ng ilang mga itsura ng gwapo ng iban. Nagwa ng ilang mga real nga face. Ay, wala na sa ketong. Okay, last pa. Okay, pakita natin sa mga kids. Okay, so amo ni ginubra ni Teacher Kat. Arap, may mga faces na ang mga fingers. So, 10 fingers represents the 10 lepers. Okay, so after sini, we are going to write the words thank you along of the 1 fingers to show how 1 thank Jesus. So, sa 10 ka lepers, 1 na ang nagbalik nga nagpa-thank you kay Jesus. So, Teacher Kat, pili ka da sino dira ang butangan mo sang thank you. Okay. Meaning siya na ang nagbalik kay Jesus nga nag-say thank you. Okay. Okay. So, ang ginpili ni Teacher Kat is ang ano ganit ditawag nga finger, ang ring finger. Yes. Ibutangan niya sang thank you. So, kamu kids, pwede man kamu kapili kung diin diri. Okay? So, on the bottom of the construction paper, you can write, Jesus healed 10 men, but only 1 said thank you. So, butangan ta diri Teacher Kat. O diri ka mabutang kung diin diri may space. Butangan mo sang, Jesus healed 10 men, but only 1 said thank you. Jesus healed 10 men, but only 1 said thank you. Okay, so kids,
Kay hindi siya kaigo sa idalom, ang gihimo namon ni Teacher Kat, nagbutang kami kung diin may space. So if you are done, take a picture of your work with you and send us a copy. So Teacher Kat, mapapicture kita nga doon, ha? Okay? Sige, hold natin together. Okay, 1, 2, 3, smile! Oh, isa pa. Walking pose naman kita. 1, 2, 3, walking! Last na lang, Teacher Kat. 1, 2, i-flex naman natin ang aton nga artwork. 1, 2, 3. Okay. So, thank you so much, parents and kids. I hope you enjoy your time with us today. Hello, parents and kids! Antes kita magtakop sa aton nga children's church, mga muyo kita anay. We are going to hold our hands like this, close our eyes, and feel the presence of our Lord. Dear Lord, nagapasalamat kami sang imo pagubay sa amon sini nga adlaw. We declare, Lord, nga ikaw ang powerful God nga nagahil sang kung anuman nga sakit nga ginabatsyag namon. We speak healing on our bodies, Lord, for we know nga ikaw lang gid ang makaayo sa amon. Indeed, Lord, pareho sang pag-ayo mo sa mga lepers, kami kag amon friends and families, imo man pag-aayuhon. Lord Jesus, be with us sa amon paglakaton nga maging pareho kami sa imo. Holy Spirit, guide us nga maobey namon ang nabatian namon nga message today. We love you, Lord. In Jesus' name, amen. Okay, guys, we are going to have our last week's trivia now. Are you ready? Okay, so for our last week's trivia, which of the following is not part of the armor of God? Is it the belt of truth? Shield of knowledge? Sword of the Spirit? Or helmet of salvation? Okay, so parents and kids, may clue kita. Ara ina makita sa Ephesians 6 verse 10 to 18 sa aton mga Bible. Okay, ano ay hanang sa Batman? Uy, ara, may nakita ako nga nagsabat. Ka very good gid sa mga parents kag kids nga naga-join sa aton sa subong nga live streaming. Okay, so ang answer, shield of knowledge. Okay. So, it is shield of faith. Yay! Kanami, gid sang mga kabataan nga ga-participate, ka-active gid. Okay. So kung may last week's trivia, may ara man kita this week's trivia. Okay. So parents and kids, pakta nyo, B? Is it true or false nga si David nag-write sang entire book sang Psalms? Or did David wrote the entire book of Psalms? Is it true or false? Let's find out next week! See you next Saturday, kiddos! We hope you had a great time with us today. God bless you and keep